Pamilya sang 19 anyos nga Iloy nga napatay matapos mahulugan sang dako nga bato ang ilabalay sa Dumangas, Iloilo, nakasaylo na sa housing unit nga gintugyan sang LGU. Ini ang gitutukan ni Ashley Liza. Bago po sa bato, kaya yan. Emosyonal gihapon si Jonelyn sa tion nga madumduman ang mapait nga kamatayon sang 19 anyos nga bata sini nga si Kesya. Madumduman nga wala na sang kabuhi isang nakutkutan ang lawas ni Kesya matapos wala gilayon nakagwa sa ila balay sang nahulog ang dako nga bato sa ila nga kusina Sabado sang aga. Nakaluwas naman ang 5 ka bulan nga bata sini. Okay man sir, tingwa man kami makarecover po dumabulay sa mga butod. Bisan ako sir, nabudlayan ako, gulpi lang bala sir. Bangod sa natabo, wala na sang plano ang pamilya nga magbalik sa ila balay sa Barangay Sulangan. Ginkumpirma sang Dumangas Municipal Social Welfare and Development Office nga nakasaylo na ang pamilya Alimas sa housing sa Barangay Capalis. Suno kay Dumangas MSWDO Head Roqueta Janson, 2 ka units ang ginhatag sa pamilya. 19 tanan ka miyembro sang pamilya ang nagsaylo. Ang LGU naghatag sa ilang 2 unit houses sa Barangay Capalis. Transfer sila dayon. Magluwas sini nakabaton man ang pamilya sang 10,000 pesos nga financial assistance gikan sa LGU. Ginaproseso man ang papeles agud makakuha sang dugang nga financial assistance sa DSWD6. Upod kay Hans Desierto, Ashley Liza, 1 Western Visayas.